parent wala gina-explicar sa ila nga okay lang namang lingling kung amo sini kung may ara sang gusto lantawon sa iya nga playmate tabi nga ready na sa iyan nga maghampang kami magsikyo kami karon pero kung if it's something else dapat dara na masulod ang papel sang ginikanan kung paano niya na mapaathag kung diin lang kutob dapat pwede himuon na and pwede nga i-tolerate na now Sir Francis ato na nga hangpon ang ining nga behavior sa psychological perspective ano ang butang ayhan nga mahimo mag-motivate sa isa ka tawo nga mag-engage sa amo ning aktibidad whether kun first time pa lang niya ina ginhimo or repetitive na nga ginahimo niya ina Sir Francis. Bombo ayan no. So ang natabo dito sang February 13 right no sa habog-habog no pagpanglingling no. Sa psychological perspective tawag na naton is voyeurism no. Ang voyeurism is kung sa diin ang isa ka tawo no ang iyang action niya ginaspy niya or nagalantaw siya sa patago no kung sa diin ang ginalantaw niya mga tawo nga nagaobra sang private nga sexual behaviors isa dira or for example other behaviors like nagailis nagaubas ng panapton or nagapaligo no and ang end purpose niya sini is ma-satisfy siya or mag-gratify siya sa aspeto sang sexual no nami ito kay nang imo nga point no about nga sa pagpanglingling lang no lantawon naton nga kung ang act of spying no kung sa diin galantaw because of your curiosity no example yung bati kang gaingos dira or may nagahulag-hulag no siyempre as human as we are matingala kita ano sina and then lang tawon mo no and out of that curiosity kung ang action out of that nga paglantaw mo is beyond sa comprehension sang bata no out of his or her curiosity no and eventually wala ma-explain or kung ang ina ang mga bagay wala ginatudlo no kag kumakabatsyag siya nga that's satisfying for him or for her no amo na siya ang kag magsulit-sulit no dira ang ginatawag naton nga voyeurism no usually ang voyeurism is mas madamo ang prevalence or incidence sa mga lalaki kumpara sa babae. Again, no, ang voyeurism, nagapanglingling or nagagaspy ikaw, no, sa isa ka behavior or sa isa ka action, it might be sexual, undressing, nagailis, gapaligo. Ang end product is you are sexually gratified. So amo na siya ang voyeurism. Now, kayo na naka-mention ka Bobo Ayan no about peeping tom, no. Yes. So peeping tom is a slang, no. Gin-connect ina siya sa isa ka movie in 1960 no that is I think a British movie no Peeping Tom so kay ang kaundan sang sina nga movie is amo na kapanglingling no Yes, psychological horror nga film no so that's why yung slang na siya nga Peeping Tom pero ang ini nga phenomenon or ang ini nga katabo amo ni siya ang sa psychology na tawag naton nga voyeurism. Okay. Sige. Pero may ara ba lang ang iban sini nga sulit-sulit na nila nga ginahimo Sir Francis. Pwede pala naton ini nga ma-connect sa ila gid abi nga nag-develop nga kinaiya personality traits or basi kun may eksperyensya sila nga mahimo ma-relate sa sina nga nahimo na nga batasan Sir Francis. Yes. Sa DSM-5 no amo ining Biblia sang aton mga psychologists and aton mga psychiatrists no when they do diagnosis no sa amon sa side sa mga counselors it is expected sa amon nga makabalo sang sini nga mga bagay pero ang may proper nga maghatag sang diagnosis are only psychologists and aton mga psychiatrists or ang medical doctors no now
sa DSM-5, no, may ara dira nga uh, maghambal kita nga disorder, no, maghambal kita disorder, ang aton daily routine ginaguba niya na, no. So that's one candidate nga ang aton mga psychologists or psychiatrists makadiagnose, no. Sa aton nga mga lay persons, no, or sa common people, no, basta ang isa ka bagay nga nagaguba sang aton daily routine, no, nagaguba sang aton uh, uh, ubra, pagtuon, or aton kabuhi, no, gina-disrupt yan na, no. So that's a big possibility, no, na hindi na siya manami, ng disorder na siya, no. Now nga ang ining voyeurism nagaapekto sa aton, or lataw naton sa perspektibo nga di ini naghalin, no. So number one, before, no, example sang bata, ang tawo naka-experience siyang let's say usually may mga family nga they stay together or they sleep together, no. Kung kaisa ang parents when they do the sexual act, no, kung kaisa ara pada ang kabataan and they thought nga tulog ng kabataan, no, but then ang kabataan or ang isa kabata nakita niya, no, naaktuhan niya ang sexual activity, and since wala na siya kaintindi, it may have effects, no, different effects, no, range, wala kita kabalo kung anong epekto sa bata, no. Pero lang tawo naman naton sa perspektibo sang risk, no, ang excitement, no, inabala nga especially sa mga teenager, let's say sa teenager, may mga ginatawag kita nga risk-taking behaviors because ang mga teenagers ga-develop pa lang ila brains eh. So out of that development, no, kung kaisa the different ranges sang emotions, sang risk-taking behaviors and so on, no. So inabala nga kung inabala ang excitement nga of getting caught, no, hindi ka pala madakpan na rin nandito. So mo na siya the thrill of risk, no. Secondly is you prefer watching, no, sang sini nga mga tawo, either they're doing a sexual activity or nagaili sila, gapaligo sila, no, because wala siya sa human interaction, no. Hindi man ko madakpan, no, hindi ko ma-reject, diba, kung I'll go for a human interaction, no, basi i-reject ako. So kung galing-ling lang ko safe ko ya, no, o hindi ko ya ma-reject, no, at least enjoy ako, no. And thirdly is siguro ang sa medyo madalom-dalom na aspeto, ginalantaw naton or ginalantaw sang isa ka tawo, no, on this perspective of voyeurism, nga ang tawo or nag-obra sina, they're simply an object, no. Hindi siya tawo or hindi siya persona nga may dignity, no? Nga may nga kinanglan naton respetuhon and so on, no. They see persons as object of pleasure, no. Amo ina isa ka danger, no, in the aspect of sex, no. Kung sa diin ginalantaw lang naton ang tawo bilang isa ka bagay nga gamiton lang siya, then after ma-serve sang purpose of our pleasure, no, live as it is, no. O bayaan siya na i-discard naton or isla naton, no. So amoy na ang mga different siguro nga mga aspeto bombojisa nga lantaw naton kung sa diin nagahlin ang tipping tom or ang voyeurism. Okay. Now, sir, gusto ko lang no i-raise my nga ang ano bala ang realidad sa sa tao sa aton nga palibot, even sa sulod sang jeep kaysa ara ka lang daraga pungko pero may text da abi. Although ang mata mo bala hindi mo makontrol mo man pero daw manultol yang mata mo nga matulok sa
sa cellphone sang isa, tapos dugay-dugay ma-post ka, ha? May makita ay to sila gili sa may kanto man ko kon makita ay man to sila. Although siguro kalabanan sa aton na guilty, pero may mga instances man nga mapunggan naton, pero kung kaisa do kanami diyan nga magbasa sang cellphone sang tupad or bisan nagahampang pa sila gani do malingaw man mata mo. Sinong basulon diri sarang mata naton or ang utok naton nga ti mo ni naga-control sa kung anong dapat himuon naton kag kung hindi na dapat naton pag himuon. Ang issue bala sa impulse control may ginatungdan diri nga nako nga papel, Sir Francis. Yes, kanami isang points mo nga raise, Bumbuaya, no. But before going to the impulse control and other things, no. Siguro lang tawo naton nga ang natabo dito sa Friday, no. It's an issue of privacy, no. First thing, siguro culture plays an important role, no. Sa atong daan sa bilang mga Filipino, no, or even Asians, no. Communal eh. When we say communal is we look or ang aton nga personality or ang communal perspective naton is tanan kita interconnected and parehas mi na may mga common tawag naton mga common nga mga bagay or common nga mga let's say nga mga lugar as they would say, no, wherein the community, no, shares, no, sa isa ka dimension or sa isa ka level, no, because no, kung kaisa we go beyond, no, and kung kaisa biskan ang istorya, no, naging communal, no, bal-ana sang tanan nga dapat ani may ara nga boundaries, no, there is hasta ka lang dira, no. Sa na-mention mo, Bumbo Ayan, kainan, no, kung example sa jeep, no, kung isa nakalingling ka or makalantaw ka, makabalikid ka, no, kag mabasahan mo, no. So siguro lantawo naton nga kada tawo may ara nga boundaries nga iya, no. There is a personal boundary, may ara nga boundary within sa panimalay, no, and of course community, no. Dira naton makita nga for example kung sa aton nga level, kung nag-work ikaw, you should have your personal boundaries, no. Hasta lang ko because I want to enjoy my life, no. Kung sa community, ang community hasta lang kita diri, hindi kita magsubra, no. Or for example sa aton kay subong bilang Filipinos, no. Ang boundaries ang aton nga boundaries sang aton nga pungsod, no, or part ina ang ginadiscuss naton sa EEZ, Exclusive Economic Zone, o boundary man ina, no. Now lantawo naton nga ang example ang messages ng iban, kung lantawo naton we might be intruding, no, sang ilang nga boundaries, no. From that end, no, kita because bal-an naton nga hindi na para sa aton, then maybe we should stop, no, or we can look somewhere else, no. Based sa imo kay nga example nga sa jeep, no. Galing amo na kung kaisa bala nga do ka nami gid maglantaw, no. It's do ka nami gid niya because it's the excitement, no. But then ara na sa aton nga yes, we might at first, no, makalantaw gid man ta no. Even myself kung kaisa, no, ay listen, balik ko naman yang imo nga kung diin niya ang nakatapat or you can close your eyes, no. It's about it's all about the control, no. Ngati you might be intruding sa privacy sang iban, no. Kung sa imo man kung ano man ay hanang batyagon mo, kung naga-chat ikaw, naga-text dusun may magkatus imo lantawon niya man ang imo nga ginaobra, no. So it's about invasion. I mean it's about it's the issue of privacy, no, especially in natabo to sang February 13, no. Siguro lang tawon ta na sa amo na nga perspektibo nga
kada isa may ara kita nga boundary kag dapat respetuhon ta ina bilang isa ka tawo, no, bilang miyembro sang komunidad, no, nga ina we need to respect. Oh. Yes, pero may ara gid yang kung sa teritoryo may ara nga hindi gid kabalong magrespeto sang boundary Oh, bambuayan. do China. Oo. may ari may ari man ni sa privacy and especially dire bara sa mas seryoso ining sexualized peeping. So kung istoryahan nato naman ang konsekwensya sina Sir Francis, like for example abi ginsigi-sigi mo to no ang natabo sa imo, ano sina ang kagti permi mo na siya panumdumon, although nga ti sa nasiling kay na gani mo bayan basi kun may satisfaction ikaw yan Oo. marabat siya gan after one time may nahimo ikaw nga pagpang lingling, pero in the long run ano sina ang emotional o psychological consequences for someone nga nagasigi-sigi si Sir Francis? Siguro ti amo na ang the feelings of being invaded, no, especially kung ma-aware ikaw nga may naga-lingling sa imo, no, and this invasion of privacy, no, we've read over the in the internet, no, and this is from the mainstream media, no. For example, may cases before sa isa ka sa country, I think I forgot, no, about sa Airbnb, isa ka ka hosting, no, hosting nga platform, no. Amoy na dason may ara man nga ti sa mga different hotels, no, or sa amo sini, no, in our boarding houses, no, kadamo sang reports, ti ang feeling mo kalain, no, inablangaw hindi kaya safe, no. So isa man ini siya nga may ara kita nga, for example ang Safe Spaces Act, I think one of the provisions dira nagaprotect sa aton sa gender-based sexual violence, and of course ang you cannot record, I think it's the Anti-Photo and Video Voyeurism Act, no, inabalang when you do your intimate acts, no, pag i-video mo and palaptahon mo, no, maging criminal act ina siya, no. So remember nga kung ang pagpanglingling, no, and the similar acts, no, it might become a habit, no, and you might need help for that, no. It is, no, kung sa aton context sa Pilipinas, no, it might already be a criminal act and of course a psychological issue, and you might need help, no, with that, no. For the victims or for those affected naman, no, you might need also help, no, with that, no. Kung kaisa bala lang taon taman nga ang aton panimalay safe, no, or ang aton nga ginatiniran safe, no, basic naman na nga instinct bilang mga tao. And of course, if you have a partner, no, and you want to have your own intimate acts, no, pilang taon taman nga dapat sa nagakatapat man nga lugar, no. Kaya example, kung ara at sa boarding house, dason double deck or may upod ka dira, there's a dako ang possibility nga ti wala ta kabalo nga ti ginalingling ka nagali, no. So since it's your private act, you do it privately, no, and hindi mo man pag-ibutang sa alang-alang ang imo kaugalingon ng imo partner, no, because well, sa konteksto sang ano, no, sang faith, no, example bilang Katoliko, no, when sex is a sacred act, no, especially for the married couples, no, so we need to put it into proper place, no, and much safe place, no. Even example sa context sang again sang marriage, no, hindi man makita or sang imong kabataan because your younger children might hindi pa na nila ma-capture nga may amugali sila. That's why dako ang role sang parents and guardians to educate, no, ang aton kabataan, no. Especially nga yesterday, it's February 14, and ang kabataan naton, no, we thought nga they're innocent,
but gali because of the internet, no, the access of information, wala kita kabalo ay tagalumapaw ng ilang nga agwat sa aton nga mindset or sa aton nga perspective nga ay amo pa lang ni sila, baby ta pa sila, and so on, no. So amo siguro na bumbujisa, no, and ahiya, no, ang lantawon man naton as a reflection sa subong nga Sunday with our topic. Okay. Sige. Now, kadto kita sa mga possible nga mga strategies or mga therapies nga pwede mahatag. Like, in the case of, although hindi man tanan willing magpa-undergo sang therapy, hindi man tanan, nabi, ako nila nga may amo ni slagli nga problema. Pero sa mga may kasarang balaya, do ang therapy, abi, Sir Francis, kung ang perception diri sang iban is that siya pribilehiyo saya, pero kung ordinaryo ka lang nga tawo nga may amo ka na nga problema kag kung hindi mo kasarang, ang tendency mo niya okay lang, pabayan mo lang tubtob nga madakpan ikaw sa ulihin, matabo man ini sa imo. Sa subong, Sir Francis, anong mga pwede ma-avail or mahatag nga bulig sa mga amo ni nga mga tao abi nga hindi na nila mapunggan lang nga gusto nila everyday do hindi sila makatulog kung why sila may malingling nga bag-o, why sila may mabiktima nga bag-o, Sir Francis. With that help, no, siguro lang tawo naton nga ang again sa aton mga tagpalamati, when it disrupts your your living, your loving, your learning, no. So kung may mga bagay nga naga-disrupts or nagaguba, no, sina, no, you might need help. And from the psychological or mental health perspective, no, so of course ang aton nga mga as far as I'm concerned, no, ang aton nga DOH Region 6, no, we have a free hotline also with Western Visayas Medical Center and West Visayas State University, no, sa Benito and sa Western, no, may ara. And of course, you can also connect, no, sa aton nga NCMH hotline dito sa Manila, no, sa aton mga crisis hotline responders, no. That's one side, no, from our government, no. Secondly, in order to have this recovery, no, kinanglan naton basically biskan diin ka siguro magkadto, no, very important nga when you have this tendencies, no, you need to kinanglan kinanglan mong i-recognize na I have this, no. Parehas man na sila, parehas man na bala nga ay may diabetes ako, may high blood ako, may gout ako, may arthritis ako, and so on, no. That's the first step actually, is to recognize that you have that in your life, no. So I have this tendency, no, nga magpanglingling, and gapanglingling ako because it satisfies my sexual my sexual dimension, no. By having or by recognizing that one, no, dira nagasugod ang tanan, no. So may help kita from the government, no. I think you can also, if you have that one, you can also check with faith-based groups, no. Kung isa mo ni mga dako ni nga bagay, no, ang mga support groups, no. Because for example, some of the support groups may apply the ang AA or Alcoholic Anonymous nga mga models, no, wherein when you are in that group, no, you're talking about for example your addictions, alcohol, no, and you come and share something, and it's a safe space for everyone, no. Then I think kung may mga ara nga mga professionals that they are giving also their pro bono services, no. Hindi lang ko kadumdum kung how much pero basta dumduman ko may ara kita nga sa PhilHealth, no. I think siguro ma-discuss na they Sir Larry, no, in their kung may mga discussion sila ang sa mental health, no.
I think may certain amount, sorry na Bombayan and Bombo G's, ano, I don't hindi ko madumduman ang exact ang exact na figure, pero ang nadumduman ko is that may ara na nga included, no, with the PhilHealth on the mental health nga package, no. Okay. I think those are things nga lantawo naton if you seek help, no. So we have sa government side, we've got sa mga faith-based or based organizations or civil service organizations, may mga ara na sila ng mga help. And of course, professionals, no. Kami bilang mga professionals, if needed, no, we can always give our pro bono services because that's part of our license, that's part of our profession, that's part of our commitment, no, sa mga Pilipino. Okay. Sige. May-ari diri, sir, nagpadala man sa mensahe. Bombo Ayan, Sir Francis, what if ma-justify man ba sa iya intention ng pagpanglingling? Halimbawa, ginlingling ito kay feeling basi may basi may ginabuno na da. Pero May krimen. ang natabo gali lain niya ang nakitaan sa mata, sang iya nga mata kung mga amo na nga mga cases ya, Sir Francis. Yes. So balik nga to Bombo Ayan, no. Ang voyeurism is the act of spying, no. So naglantaw ka, let's say an act of spying siya, no. Pero ang ginlantaw mo specific siya either nga a sexual act, no, panghilawas or whatsoever, basta sexual act, undressing, nagailis or nagkapaligo, no. So amo na siyang ikaduwa nga ano niya nga lantawon naton. Ang ikatatlo is for sexual gratification, no. So tatlo ina siya. Act of spying, ang ginalantaw niya is certain acts, no. And these certain acts nagagratify sa iya sexually, no. So kung naglantaw ka lang, nakita ay ano to, and yung nakita, let's say kung nakita mo lang to yang pakighilawas, for example, then nakibot ka, then you step back, no. Then it's not, definitely it would not be voyeurism because wala man ikaw na gratify sexually. Pero kung ang intention mo nga maglantaw sang nagailis, nagapaligo or naghilawas on the act of love making, no, it's for your sexual gratification. That's definitely voyeurism. Okay. Sige. Lastly, Sir Francis, ang masunod naman nga pamangkot kung pwede nimo masabat in Tagalog or in English. Para sa mga kabombo na manaton nga nga hindi iligay non speaking. Ano naman ka importante ang public awareness and pag-edukar naton sa publiko sa paglikaw sa sining nga klase sa mga behaviors sa mga tao sa aton palibot, Sir Francis. Definitely this the voyeurism, it's we should be tingnan natin sa perspektibo ng community. No, we should help one another because voyeurism is intended for sexual gratification. So we are looking or spying, no, on certain acts, like for example, sexual activity or undressing, or taking a bath, no, for your sexual gratification. Now it is an issue of privacy, no. So as a community, we need to help one another to establish boundaries, of course, safe spaces for everyone, and of course, we need to educate our children, no, wherein dapat yung they know that in some aspects, especially in sexual education, they need to protect themselves, and they need to create safe spaces. On the other hand, it's also a call for help for everyone. Wherein, siguro, when we have people or persons that might be needing help, we are there to support them. No, when something that destroys our routine, no, our living, our loving, and our learning, no,
maybe we need to extend a hand, no? So that they can go back to their normal lives. Okay. Sige, sige. Sir Francis, thank you so much for extending your hand. So with that hand, yes. Oh. Thank you very much, Bombo Ayan and Bombo Gisa. Thank you, sir. And to ulitin, Oh, Yes, yes. Thank you, sir. Happy Sunday. happy Sunday. Thank you so much. There you have it, Kabombo. Si Sir Francis Reyes Subong.